Level up patrol na! Level up patrol na! Alkalde sang syudad ang may pangabay sa tunga sang padayon nga pagsaka sang COVID-19 cases sa Iloilo City. Balik na ang flag-raising ceremony para sa mga empleyado sang Iloilo City Hall subong nga Lunes. Apang 50% lang anay sa mga empleyado agud maobserba ang physical distancing. Gimpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga mat-amat nga ginatun-an ang pagbalik sa normal sang tanan nga aktibidad sa City Hall. Magapatuman man sang bago nga health protocol sa Iloilo City Hall building. It is for us to find out what should be the new normal. Kag amo ni ang aton isang nakitaan, ang isang subong kada adlaw abrihanta mga bintana ta diri sa City Hall, one sa aga and another time sa hapon. Ini para nga magpagwa sang tanan nga kung may mga virus ginmanda para nga hindi magtiner diri sa aton sa City Hall. May ginpamakal ako nga mga air purifier ginlapta ko man sa aton nga mga lain-lain nga departments para nga kung makabulig man ina, no. Sa datos sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit sang City Health Office, may 2,215 ka total COVID-19 cases ang syudad, 1,680 ang nakarecover, kag 61 ang napatay. Nadugangan man ang numero sa mga City Hall employees nga nagpositibo sa COVID-19. Kalabanan na deploy sa field. Gani pangabay sang alkalde. We have to understand that the virus is still there and dapat maghalong gid kita. Hindi gid kita magkalipat, ginaliwat-liwat ko the virus is still there, maghalong kita. Ginako sang alkalde hindi mahimo nga mag-lockdown sang madugay nga panahon. Kinahanglan padayunon ang trabaho para sa ekonomiya sang syudad. Samtang nagapadayon ang trabaho, ginpanugyan man sang alkalde nga padayunon ang pagsunod sa mga health protocol agud maproteheran ang kaugalingon kontra sa virus. Kag ipaagi sa pagpangamuyo ang ginapangatubang nga pandemya. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Children's Learning Center o Kuntalatapan naglunsar sang Trash to Cash project. Ang ilang mga produkto pwede pang regalo, ilabi na nga nagahilapit ang bulan sang Pasko. Masako ang mga empleyado sa Children's Learning Center sa Iloilo City Hall sa paghimo sang mga bag, apparel boxes, pillowcase, pouch kag mga face mask. Ang material nga gingamit, karton, tela, mga retaso kag iban pa nga mga recyclable material. Suporta ini sa panawagan nga ang basura dapat i-reuse, reduce o recycle. 2019 sang ginsuguran ang Trash to Cash project. Actually, ang inspiration, una naghalin kay Ma'am Mati Octavio. No? So, siya ang nag-introduce diri una sang mga paano gamiton ang mga recyclable materials. So, we started with mga artwork, nga using empty bottles. And then sa ulihi, ang center staff, mga pisan, kundi nga center staff, na nawian sila sa trabaho kay damo, nag-appreciate. So, nag-develop sila sa mga bag-o pagid nga items. Sa balor nga 25 pesos, makabakal ka na sang face mask pouch. Ang iban nga mga item nagabili sang 75, 100 pesos kag mayara man sang masobra sa 600 pesos. Depende sa item, design kag size. Ang kwarta nga ila matipo nagakadto sa MOOE o kon maintenance and other operating expenses sang center kag sa iban pa nga mga kinahanglanon sa pagtuon sa kabataan sa center. Subong nga may pandemya, wala anay isang klase ang mga kabataan diri. Apang may ginahimo sila nga mga module kag ang ini ginakuha lang sa mga ginikanan sa ila opisina. Suportado sang lokal nga panguluhan ang ini nga proyekto. Pagpungko ni Mayor, nagmasya na di siya kag ginluyag siya ipadayunon ini, no? Kay dako nga bulik ini sa mga maka-improve sa efficiency bala sa mga atong City Hall employees. Gali it so happen nga nagpandemya kita, so naminsar lang kami sa mga other creative ways nga maging productive gihapon ang center ta.
Ang talatapan ang para sa mga kabataan sa mga empleyado sang Iloilo City Hall nga may edad 3, tubtob 4 ka tuig. Subo nga padulong na ang bulan sa Disyembre, amat-amat man nga nagadamo ang order sa talatapan. Dako nga bulig ang ini nga proyekto para sa kinahanglanon sang kabataan. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. First Mayor Jerry Pitreñas Cup ginpatigayon sa Campo Delgado. Nagtililipo ng mga gun enthusiasts sa pinakauna nga Mayor Jerry Pitreñas Cup, isa ka shoot fest nga ang tinutuyo makatipon sang pundo para sa mga proyekto sang syudad sa kampanya kontra COVID-19. Kabahin kung tani ini sang Charter Day celebration sang syudad sang Agosto. Apang bangod sang quarantine status sang Iloilo City, ginpaiway ini. This Mayor's Cup was initially for the Charter Day. It so happened that GCQ ta, so we had to move it. No? But this shoot for a cause was organized by my team together with the LGU City of Iloilo, with the help, of course, of Mayor Jerry Treñas. We initiated this group kay balaan mo pandemic and the city needs all the help. Ang aktibidad ang ginpangunahan ni LTFRB Director Richard Osmeña kaupod ng Iloilo City Government sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas. Suno kay Osmeña, isa ini kapaagi sa mga shooter agud makabulig sa syudad. To the mayor, of course, he knows that kami, ako, and all our shooters, we are 100% behind the city in this pandemic. All of these proceeds will go to the city. Ginabanta 300 ka shooters ang nagpasakop sa Shoot Fest, kalabanan gikan sa Iloilo City kagkaiping nga mga probinsya. Sa mga maluyag magtuon sa pag-uyat sang pusil, may mga pagsulundan nga dapat sundon. Before you start to shoot, no, you have to learn how to hold the gun. May mga damo gid guidelines agion gid. Well, number one, the type of firearm, you should know first the type of firearm you're holding. Number one, you will be taught how to load the gun and unload the gun before firing. Ang alkalde ang nangin kabahin man sa ceremonial shoot na ginhiwat sang Sabado, Oktubre 10. Ang Shoot Fest ang nagapakita sang pag-ugyon sang tanan sa tunga sang ginapangatubang nga pandemya. Carmela Rodrigo para sa Level Up Patrol.